kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Biyernes na kita, petsa 24 sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Aksyon Hotline. Oy, katapusan na kita nga Biyernes sa ika-6 nga bulan, and of course subong kapiestahan ni San Juan de Bautista. Ti ang mga tao kung kaisa nagakadto sa baybay kay ang pagtawag sini selebrasyon ukon biray. Kabay pa nga wala sa mga problema nga nagtuhaw sa sining selebrasyon, especially ang iban balayang nga way sang imuon sa kabuhi nila ngayon ang mga nagapanabya kabay pa way sang mga pagpuis ukon paglalisay bangod sa sining insidente. Diri sa bahin sa Metro Bacolod, isa sa mga lugar nga mahimo lugukon o kung madamo mga kadto, amo ini ang barangay Punta Taytay nga nagapatigayon sang ila patronal fiesta. So medyo halong kay ang panugyan diri sang CDRRMO, apisar nga napaidalom kita sa alert level number 1, dapat gihapon nga maghalong kag likawan gid ang tinilipon gihapon no ang health protocol kung pwede lang dapat gihapon ikonsiderar. Ting importante diri ha kung makatungging gani hindi malikawan sa sining nga mga selebrasyon ng iban ba makatungging gani dayon pasikat bala ang iban bisan hindi na makaya ang ila sining nga sitwasyon. Base magpulo paligo pa sa baybay ka delikado gid. Aksyon na tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad until 9:30 in the morning karon iyang Biyernes nga presentation. Ang mga kaaksyon naton nga nagamonitor via online sa Facebook kag YouTube, palihog na lang share kag like sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod para mas damo pagid kita sang malabutan. Now sa mga nagamonitor sa ilang mga transistor radio kag monitor sa salakyan, good morning din kaman nga bahin sang Negros Occidental, Bacolod City kag Bilog nga Western Visayas. Kutom na malabutan na sa aton broadcast. Welcome sa aton Friday presentation. Ano ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Biyernes? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. May update kita karon dugay-dugay ang interview sa patrol ginbalikan ang area sang Abada Iskay. Man kagabi ginkakibot naman naton, although ngati as expected man ang kaso yasang pinatanay disbong sa Bacolod do and normal bala no, although dapat hindi na matabo kay may ara na gani isang mga luyag ipatuman no nga mga pag-implementar ang BCPO on how to address sang cases ang pinatyanay ti pero gasunlog man yaho kay do halos na ano iniman. Ang kagabigin nga insidente dira sa Abada Iskay sa nasakupan ina no sa Barangay Vista Alegre under sa Police Station number 7. Sa report bala karon sa patrol kay ariho may nakita kitang CCTV copy sang sining insidente sa diin ang salakyan kitaon ang gingamit sang mga responsable sa krimen. Now, nga naghimo sa sining kaso nga pagpatay sa minor de edad. Hindi ko ya makuan sa kaugalingon ko, hindi ko ma-reconcile nga amo gito kadamo sang tawo
nga nagpanaog sa salakyan kung sila gid man ato ang naghimo sang krimen, ano abing ibato sa 14 anyos ni man nga minor de edad. I-check ko lang na cross patrol kung 14 years old giman siya, pero can you imagine ang nanaog isip-isip ko sa salakyan do mga 7 o tubtob siyam ka mga tawo iya nga himo kang nagkomiter sining krimen. Ano ba lang background sang bata nga siling ko daw ka overkill inihaw? Ano man may kontra siya, may ara siya nahimuan sa hindi mayo nga kuan abi, may sala siya nga mo gining-ginhimo sa iya nga ang pagpatay purtiya, no? Kag ang naghimo kang nagkomiter sang krimen, hindi kay riding in tandem motorcycle suspects nga nagasakay sa motor, may salakyan niya nga service nga among nagkadtos lugar to nga ungod gid ay nga pangitaon ng biktima para patyon. Tinano ini paano ini ma-address sa ngaton mga otoridad diri sa bahin Sambacolod City Police Office. Standby ka mo in a short while kay balikan tang patrol ato dito subong sa area. Na istorya sang patrol ni Action Eden Abuso ang pamilya ang Iloy, no, sang biktima nga minor de edad. Nano paglantaw niya mistaken identity. Ano blang background di sang biktima? Damo kontras lugar da nga mo gini ang nadangatan ni Iyaman. Ari pagid, ano pagid ang mga balita nga aton tutukan. By the way, kung kaso sang COVID-19 ang pagambalan, ang Negros Occidental kahapon nagka-record anom, ang Bacolod may 4. Samtang gobyerno probinsyal ang nagahimo na sa nga pila ka mga plano, isa diri amo ang cost-cutting measures sa pagsulod sang tuig 2023. Bangod man sa paabot nga pagnubo sang pondo, no? Alokasyon gikan sa gobyerno nasyonal nga magasulod sa pondo man sang provincial government. Tiway ka mahimo kung mga 700 million madula si mo, anong mo lang na karon? Ang maintenance and other operating expenditures or expenses mo, o halimbawa magsige pa ning taas ang gasolina, din mo na karon anong gamiton sa probinsya da? Samtang anay Comelec Commissioner Guanzon nagsumpa na bilang representante sang P3W o P3PWD party list. Agaundan kag detalye sini bantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan action hotline. Ang nagdaog gali sa luto kundi kahapon ang report sang patrol puwerte ang kwan kahapon. Ang linyahanay sa managpusta sa luto, kung sino maning dibuina si aho nga man puwerte kalaw damo sa numero nga combination. Base diri sa ginpost sang PCSO, may duha ka mga nagdalaog sa 649 Super Luto. O ka dibuinas, ti mga 73 million pesos nga jackpot prize ang tungaon nila. Si Sir Riway kakapusta kahapon, sir. No? Kay gabing linyanay kahapon, damo mga Pinoy nga gusto man mag-instant milyonaryo mo. Ang 73 million is 73 million. No? Dako na nga pundo or galamiton para sa isa ka tawo nga instant milyonaryo. Ang ara sa website sang Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO, ang mga winning number combination 36, 7, 14, 21, 20 kag 42. Ti sunod diri sa PCSO duha kuno ka mga winners ang magatunga sining premyo. Ang isa taga Zamboanga City, no? Nagdaog man ni siya last June 20 sa Migaloto. Pero ining subong huway pa ma-report. Siling ko basi sa Bacolod o kung Negros ini baw. Kung taga Negros ka man ka taga Bacolod nga nagdaog, ikaw nang bahala da, no? Mag-budget sila kag malawig na no? Nga kuan imo nga pag
gamit sini pag-invest sini ti mayo gid ni pag-improve pagbag-o sa imo sini nga kabuhi. Ayos ti amakon mo sa 49 ka numero nga kombinasyon da o kung 49 ka numero amo ang mga kombinasyon nga pangitaon mo. Kiti kanyo imagine nga iniho Winas nagdaog sa iya o ti duha galing sila ang matunga sa 73 million pesos. Ayos sige, alas 8:21 na. Naunahon kong patrol with Action Eden Abuso kay Arya do siling ko ang natabo daw ay naging ni untat nga pinatyanay. Now, nagligad nga adlaw may minor man ato galing do klaro to ya nga ginawayan nila rugby. No kagin sugo e magbakal rugby nga do amo tong ginhalinan nga nagtapungulay ang duha ka minor man. Siling ko ginsundan pagid siyang minor naman niho. Ti ato ya ang ginlutang to nga minor nga taga Singkang Airport napatay man to samtang ginabulong sa ospital. O galing kay ti siyempre may mga nakakilala, may natumod nga suspect ang kapulisan. No, amon ang ginatutukan ginila. This time, Arya ano niya natabo sa Bacolod City ho. Ining shooting incident dira iya sa area sang Barangay Vista Alegre. Ama kumo 14 anyos. Ano ba lang 14 anyos? No, sa kung lang panimpo, ganing iban ka ubab na yung maligo suba mo. Pero aring latest nga update, kay balikan ko karon na, ariho, standby balag kamo kay isa-isa honta, dugay-dugay ang shooting incident kay nagluntad di sa Bacolod as of June, nga ari sa listahan sa Action Radio Bacolod, ti ang mga chronicle of events, ang mga pasunod sini, nano ang sino mga biktima, no? Kag paano natabo, ina karon i-plaster tabla, pero unahon ko lang na yung report sa patrol. Sa latest, kag na-interview ni Action Eden Abuso, no? Ang iloy sang biktima. Ano gid ang insidente? Paano tabo ini kagabi? Let's have Action Eden Abuso sa patrol live gikan dira sa area sa Abada Sky. Action Eden, good morning. Please come in. Action na art do halos makumpleto na ang tanan ng police stations diri sa syudad sa Bacolod. Daw station 10 na lang, no? Sorry to but in siling ko. Daw station 10 na lang way record nga may ginpatay? Correct, Action art. Di sa Uy, sus. stations do sako gid ang tanan bahod nga sa sunod-sunod nga shooting incident nga nagaluntad diri sa syudad sang Bacolod. Galing kay we understand man ang basihan sa aton sini kapulisan pag otoridad nga ginakabig nga isolated cases ini sa gihapon. Anyway, unahon naton Action art para mo plaster maayo ining update sa balita. Ang sabahin sang kapulisan danay kay una ta na interview si Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla na nagpalayag na posible na salaan lang ang ining 14 anyos nga biktima nga ginluthang kag napatay didto kagabi sa may Abada Sky Barangay Vista Alegre. Mga alas 10 ini natabo Action art. Kay sano kay Bonilla base sa CCTV footage mapalihog lang ta kay Sir El Rey nga Sir Ray, basi mapasulod mong CCTV footage sa aton on air ho kay kita ko dito hindi niya guro 2-4 do ko na mo damo nagpalanaog di. So sa kung base sa CCTV tira Action art makita gid man tuod ni daw mga more or less 5 ka mga armado na persona ang nanaog sa L300 di ba lang nga van makita mo naman da color puti. Naka-short sila, naka-t-shirt, naka-bonnet. Suno iya sa investigasyon niya sang kapulisan ha, nagsulod sa balay sang biktima kundiin ara ang iya sini nga iloy kay uban nga utod samtang ara siya sa higad sang dalan malapit sa ginakunduhan sang van nga ginasakyan sa mga suspetsado kag ginaligar nga nagahampang ini siya sang cellphone. Pero dugang Action art may ginapangita ining mga suspetsado kag nagpaarak sang lupok. Rason nga ti do
kumbaga pa corruption art automatic bala nga response nga kung makabati isang parak sang lupok at dalagan ining victim sa tuyo nga magpalagyo o kung manago abi dito saya nagkadto sa may suba na may 15 metros ang kalayuan abi gikan sa iya ginhalinan. Okay. Apang ginluthang ini sa mga sospetsado igo sa nagkalain-lain nga bahin sang iya nga lawas. Sa pagpangusisa sa kapulisan dako kuno action art ang posibilidad nga ang tiyo sang sining biktima nga under probation sa kaso nga 9165 kag may kaso man sadto nga murder ang ginapangita sang sining mga sospetsado. Okay. Pero wala na klaruhan kung pagsulod to abi kung may nagasinggitan gid man nga ginapangita ang a certain amo na nga pangalan nabi kay wala na kabati mga residente dito. Pero ginpahayag ni Bonilla na base man sa mga naistorya to nila nagatagalog kag nagahiligay nun ang ining mga sospetsado nga kanan may dala nga mga long kag short firearms. Di na-recover to ni Action Art sa lugar sang insidente ang 12 kabasiyo sa nagkalain-lain nga sahi sang armas luthang. Okay. Nakita man ni sa CCTV isang mga tupad balay sang biktima nga tapos nila pagpangluthang nagpalagyo ni sila sa direksyon pagwa naman sa main road. Kaya para sa mag-visualize ang aton sining nga mga ka-action na antes kita magkadto sa pahayag sang Iloy. Okay. Ipa-play ko lang daliwat kay Sir El Rey ang ginkuhaan nga video bala kay Bali Action Art. Kung halin ka dito ni sa ayon na sa ubos na mo sa Abada Sky dito gini sa ubos kay likod ni nila. So kapanulhog ka na kuni magsulod ka sa Abada Sky may kwandaan mo may bangga nga mo na sa tuod amo nang usuyon mo pa Abada Sky. Yes, patuo ka dito gid sa pinakapunta Action Art then another tuo. Okay. Bali do lapit na sila sa Taytay pakadto sa araw. Okay. Dito na sila Action Art then may simentado na dalan pa us-us sa may araw. Dire sila sa rough road ayon patuo ka man. Ara dayon Action Art deraya ang do apat ka balay nga mga karinte kag mga katiyuan lang man ni sang sining victim. Ang now Action Art ang balay sang sining biktima kun diin ara to iya Iloy at sa pinakaubos nga tamwa na lang bala sa suba Action Art. Makita mo da sa aton sining video nga medyo elevated na iyang na kung diin nagatindog ang mga suspetsado kag nanubuan to ang suba kung diin nakita nasapwan na ini ang bangkay kung gintiro ining victim kay taas Action Art may sa raya to sang balay sa tabok amo nang balay sang utod ni isang victim kung diin sa gali nagtiner. Okay. So bali ang ginatinira niya, bali hindi gid ila balay, bali iya sang uton niya. Oo, nga tabok lang man sang ila balay. Okay. Sa likod sang balay sang sining utod niya may dako nga puso ni Grow Action Art. Nga amo tong ginlumpatan nila panaog pasuba duha sila gali sang bayaw niya. Kag ang mga suspetsado ara lang tuya sa babaw ya Action Art nagpaarak. Hindi ya sila nga close range gid bala. Kag amo tong naghambal sila ang kapulisan kag mismo man ang Iloy nga posible mistaken identity bangod dulom ang area. Okay. Pero ano man sa background sang bata ni may mga record siya sa barangay, may mga record siya sa otoridad tang abi may mga na-commit siya dira nga mga violation, reklamo against siya do why man? Wala man Action Art, wala man sila record sa kapulisan. Pero na-open up lang to kaina ni Sir Bonilla nga may mga sanguna pa bala nga mga ilinaway nga mga kabataan tungod lang bala sa do mga pangbata bala Action Art nga rason bala ilinaway kabataan. Kag naglambot na nag-intra ng mga ginikanan. Pero hambal ni Sir Bonilla do gina list priority na sa ila nga anggol subong mangod niya do hindi man enough reason
Aha. na aksyon dito nga may pagluthang nga may mga armado dito nga mga Tiho, kung inaway lang na mga bulubarkada, inaway pamilya, can you imagine nga pilak mo ikabilog na makadto? Dason armado, pa ka mo maylong firearms pa. Buta malon may mga M16 na Armalite rifle ng gamit de. Hindi lang ay action art na ma-identify kung ano gid, pero tiyan mo to kuno mga long firearms. Okay? Kag mga short Hindi man guro pugakhang itong along firearm? Basi automatic. To ano kunong lupok, kaburot kuno, kung single shots, do kuan lang, semi-automatic? Do, kuan ko lang sunar kung mga tao pa dito, do mga triangulo. Kaya actually, kabalo ka naman ma-visualize one guro action art. Ikit-ikit, gidyan panimalay, kadamo pa sa mga kabataan. Tanan, Wow. nakibot, gid sang natabo. Kag nagambal na lang tong iban, gani, ang mga tupad balay, good thing na lang mga alas 10 to binatabo, ang mga kabataan kasulod na. Kaya pinagusto lang kuno paarak, action art, ang mga suspetsado, ang mga tupad balay, ang mga residente, naghinapa na lang action art. Diyos. Isang pagkabati, isang lupok. Oo, ari okay nakita ko diri bala sa ginsend ang sa CCTV. Kuan gid mo ang iningin sakyan nga amo ning ginserbi man nga getaway vehicle nila. Do halos puno sila sa sulod action ide no? Kaya hambal ka ni action art na mo tong gistorya ta ang Iloy ni si Rachel Banjola, mga 8. Okay. 8 ka mga lalaki ang nakita nila. Kag makita mo da sa CCTV footage, may naglili pa na gani action art sa screen door, pero may isa ka lalaki, isa sa suspecto, gintiklod ya balik. Suno to sa mga residente, ginasinggitan sila nga magsulod sa ila balay kay kasibot sila. Kag kung makita mo diri, klaro yung action Eden nga hindi niya mga minors ang naghimo sang krimen. Di ba? Kita mo da action art, mga taason, mga brusko, ganing lawas. Brusko lawas ni Hoti na ano ni man? Short, nakasinilas. That's why action art subong nga aga. Okay. Nagkatugid na to, ara tong Iloy, kag interview naton. Ginaaligar ni Rachel Banjola, Iloy inisa sang menor de edad, nga tihambal niya, makita, nga posible kung action art, iya niya pahayag sang Iloy, posible, mga pulis ang may kahilabtanan sa pagpatay sa iya nga bata. Suno kay Banjola, action art, makita sa CCTV. Alas 8:34, Action Radio, Philippine Standard Time. Hotline. Ang ginapamatian nyo si Action Eden Abuso, amo nag-report niya direkta dito, update ini sa kaso nga pagpatay sa minor de edad. Now, nagagwa subong nga kuno basi nasalaan. Action Eden, please continue. Amo to ang action art sang Iloy nga makita sa CCTV nga aligasyon sang Iloy ni liwata again action art nga ang panggiho kag ang armas kuno nga mga ginagamit daw iya kuno ka pulis. Ati iya ni aligasyon kay ti kabalo kami ara man niya gani kilala kung hindi man niya pulis pero ang daw pulis karakter man niya. Magulag-ulag siling mo daw pulis katoy. Pero hindi siya pulis. Atoy para sa Iloy ang pangulag, ang paggiho parehas ang pulis. Amo lang ang aligasyon niya. Correct. Kay Okay. Hambal pa sa Iloy action art, dako gidya ko no yung posibilidad nga ang tiyo sang biktima nga may kaso nga illegal nga droga sadto Okay. ang kinapangita sa mga suspetsado kay days before the action art sang natabo ning insidente. Ara din manada tuod sa area ang iya na nga tiyo. Tinga anong tiyo, waya balay kagulingon nga balay nga nasalaan sa iya? Kay do ikit-ikit nila mga balay action art. Okay. Ang tupad tiyo, ang tupad tiya, ang tupad Hinata Manila. Isa lang daw sila tanan ka magpamilya action art. Okay. Si hambal sang Iloy, posible kuno base may nakatimbre nga ara da bala sa area ang tiyo. That's why nga amo tong ginkantuan, pero sang amo tuya kagabi, wala tuya ang tiyo action art. Okay. Pagsaysay pa sang Iloy, amo niyang hambal niya tuhay to sa explanation makaina ni Sir Bonilla wala niya gali nagsulod gidya sa balay sang victim. Ara lang sila sagwa action art ang 8 ka mga lalaki nga naka-bonnet kag nagpaarak lang niya sang lupok.
ulihin na siya yan nakabalo nga ang bata niya amo ang ginluthang kag napatay kay wala na action art duga singgita kumbaga commotion abi wala na Okay. paarak na lang gid sang armas ang ila nga nabatian. After to siyang paarak naglakat lang dayon nagsakay to sila sa L300 nga van kag naglakat amo to pag ginuwa sa mga tawo nakita nila sa likod nga patay na o kung wala na sang kabuhi ining victim pero suno sa panaysayon sang Iloy Okay. upod yan niya lumpat halin sa babaw panaog sa suba ang iya sini nga bayaw. Oo. Ang natingalahan kuya nga ang lumukso man ang bata, no? Kay nga nagpalagyo siya kay ang tendency sina kung minor ka nga personalidad o kon individual kapin pa kun way ka man lang imo ginapaminsar nga kontrati nga natingalahan kung nagpalagyo si Eman. Abo pa ang hambal sa Iloy Action Art hambal ya posible do reaction na lang to bala Reaction o nabasi isa ka kibot yaman guro no? Tungod sa Okay. kakulba action art kiti likod lang gid nila mo ng kubalang action art may puso negro. Okay. Nakalumpat lang gid sila dayon sa suba. So sa kilid nagali sila sa suba nga mo ning malapos sa pidring. Correct action art. Oh, okay. Ana lang gid dayon makalumpat lang gid sila pero tapos knowing nga dulom ang area. Okay. Dulom tong suba tiya mo tong hambal sang Iloy nga mistaken identity. Gid na pa si Bangdan na gid ang iya nga bata. Okay. Naging paarakan man sang lupok. Pero amo to action art ang iya bayaw iya na kapalagyo pero wala pa man tugan sa area wala pa man sila kabalo kung diin subong. Pero nagapangayo daan sang bulig ang Iloy action art kung sino man kuno hambal niya ang makabulig nga Pero actually din Ario antes ko iatag si imo ang pagpabati isang interview da sa Iloy bali ang ginluksuhan to kay duha sila mo ang upod niya way maigo wala action art nakapalagyo. Okay, mayo tani kung makabalik to siya kang makasaysay kung ano gid exactly natabo mo para at least makabulig to sa investigation sang otoridad. Correct action art kay duwa to sila sang bayaw niya nga ang bayaw niya do Balihalin sa balay nila kung naglukso sila suba sang gintiro silang distansya sa nakita mo ano kalayo? Panao action art mo taas di mo mga butang ta mga half guro sang poste sang Seneco ni bala subong nga standard amo nang Okay. kataas doon sang kundiin Amo nakataas ginlukso nila? amo nakataas action art Grabe ba? Oho. kay may mga puno-puno man dayon basi nakawid-hawid sila I don't know lang kung paano galing kay basi sa adrenaline man bala nila action art wala Sa kulba mo Sa kulba mo gid ya. Sa kulba mo makadumdum ka pa na kun. correct action art pero makita mo sa video naton nga ang gintindugan pagani sang isa sa suspektado kuno ang guwa sang Tianggi ni sang tupad balay ni sang Iloy nga tiya man nga nakibot na lang siya kuno nga may nagtungtong nga tawo sa kahoy nga pulungkuan nasindog lang daya ka nagpaarak action art sang palagyo. Actually kung natawon ta hindi ginman siya nga daw garekta nga ang daw ga bangilid lang siya bla daw ga matamat lang siya os o kon panubo pero hindi ginman siya nga siling nga daw ka ang iya bala nga tindugon abi ang do sapa-sapa ni Action Eden no. Correct action art kag basi do dito sa piyak na side ari lang tabi sa piyak na side basi may ara to abi pala na ugan or pwede to sila ka pangalihid bala. Okay. Kay damo man mga basura sa gadon suba nga nagtumpok-tumpok bala kag may mga kwan man may mga ugak bala sang puno. Di posible ba dito sila naglatay-latay. Okay. Pero abon kang hambal sang Iloy action art nga pangabay niya man sa otoridad na matagan sang hustisya ang kamatayon sa iya nga bata. Kag Sige. sunod patudaan si action art ikatatlo nimo sa 7 ka mga kabataan ang ining victim tapos subong ang Iloy gabustong pa to kag wala sang permanente nga trabaho kay ang iya amay ara man sa prisuhan bangod nga nagdakpan man sa tong Pebrero bangod man sa illegal nga droga action art. Okay. Pamatian na to ng kabayan sa pagbahayag sang Iloy sang biktima nga si Rachel Banjola.
Grab, nang ano mo, okra akong tulog, ma'am, nakikibot lang ko nga grabing pinalupok. Abi ko gani, ma'am, mga triangulo lang bala nga, ano, mamaw, tising ko. Paglili ko ng sa buho, kay abre man ang una kong apertahan, kay guba na mo, ginabrihan ko lang. Paglili sa ikaduwa nga apertahan, may buho. Paglili ko, may pulis na. Di wala akong ma'am kabaloy, Way ko, Police, ma'am. walang may armas sa ma'am. Pulis siguro, kaya ang ilang aura, ma'am. Mga pulis mo. Di wala ko Ano ya. inabayo, ma'am? Naka-sibilyan lang sila, ma'am. Naka-sibilyan lang Nakapila sila. sila kabilog. Walo sila wala kabilog, ma'am. Wala ko kaano. Kay, ano, paglili ko lang niya sa buho, ma'am, nga nakita ko nga mga pinalupok na nang isa lang kabilog nga ga-ari di sa dalom sa pertaan namon, ma'am. Ang ilang nga mga pukos sa sapa. Di wala ko nga pinsan nga bata ko, ari di sa piyak, sa nga nagtulog nga sa bla temprano, nga matulog na sa Di pa gamba, gano ko nga sa ulay ko na kanan nga si Jewel to ulay ang bata ko na natiruan nila. Minor de edad, wala ko kabalo kung sa ano nga rason ng kung may ginapangita sila nga dapat nila pangitaon. Ang bata ko amo ang nasalaan nila nga amo na. Pero pag sulod nila, ma'am, sa inyo balay, Hmm. Amo tong pahayag sang Iloy Accionar nga ba niya medyo pasaway gid man ang iya bata. Pero ti ang bisyo kuno basketball lang man kag computer. Aha. Dira sa ilang nga lugar. Okay, okay. Sige. Wala to tani Accionar ta kung bakit may progress. Pero anong pinaka-latest kay Sir Bonilla? Anong interview mo sa iya? Amo tong hambal niya kay National nga balikan pa man tong pamilya kay wala pa man sila sang persons of interest pero titutukan ni nila ang CCTV footage nga makabulig man kung may lead abi ang may lead sila sa mga suspetsado pero do medyo buron-buron kuno pero ti baluon pa ni nila action art. Hindi mo gito yung makilala unless siguro nga bisan ni mata mo gani kung mapareho na naputos ang lawas siya magsuksok lang gani jacket gani bisan magsugat ay mo kay siya do hindi mo makilala yan pa ng dulom. Pero ti amo to ginatanaw nila nga ang gulo action art ang previous nga away kag ang illegal nga droga. Okay. Balita rin sa patrol, ang Action ni Action Ida Naboso. Una sa balita ni Action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid Action Eden Abuso sa komprehensibo nga pagplastar liwat sining nagluntad nga insidente, shooting incident dira sa Vista Alegre, no? Sa Abada Sky, nasakupan siya sa barangay Vista Alegre pero layo ni siya ha. Kay actually kung maglaktod ka bala no sa hindi familiar diri sa Bacolod, ang Abada Sky, pwede ka makaagi dira sa may, kung ikita nyo na may Maranatha nga eskwelahan, mayara na sa Sunshine nga pasulod sa Pine Tree, nga amo na pasulod sa Pidring, pwede ka nakalabay pagkanto sa araw man. Or dito ka maagigid, sa Bangga Bagol, pwede man ato, no, pasulod dira sa may area sang araw. Pero medyo libot na nato sa babaw. Now, ang natabo, kagabiti amo niya ho, hamakon mo ning minor, pinatay, or gintiro, ang claim sang Iloy, nga base na salaan ng bata niya. Tigaling sino nagkumiter sang krimen, sinusukton ta diri mag-amo ni. Pero balikan ta na karon kag hopefully mangin available ang direktor sa BCPO kay Luyag ta. No, may baluan sa iya kung nano gid exactly ini ang natabo kag nano ang mando niya sa police station number 7, ginawa pa ka sit up sa mong sa BCPO bangod sa cases ang pinatyanay. May plano sila gani nga magkuha, no? Sa pila ka mga force multiplier para magbulig. Sa kapulisan, agod mapunggan ng mga kriminalidad nga nagaluntad sa Bacolod, kapin pagid kaso sa pinatyanay ho. Tidaso na mo niya, no? May araya minor nga bakon mo naglukso to ambot guro ba siya sa kukulba man sang bata nga mo to naglukso siya. Pero ato na karong balikan kag ang panayag diri mismo sang BCPO director with this recent incident sa Bacolod and hopefully pila man ka mga city officials takwaan ta man reaksyon ni nano na lang ni nagakalnabo sa Bacolod okay na lang ni. Okay na lang ning amo ning sitwasyon nga pati mga minor amo ning madangatan na. Alas 8:46 na gaton sini nga pagpangalagad karon niya nga Biyernes, buylog ang inadulong sa inyo sa Kaalwan.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod
Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa... Saint Flory kag Zay Kramze, Charito Diskaya, good morning. Ang iban karon lang dugay-dugay. Kaya nga gawon ko lang wari na sa aton linya si Vice Mayor LC dara sa aton linya Action Doors, no? Kay gusto tayo baluon kag reaksyon niya kay anong tabo ni si minor niya kag purtik damo niya ang kadto tong mga individual nga responsable sining nagluntad nga krimen. Online sa hotline. Ang pulis ginawa Manila kasulbar. Tigaling kay hindi naman ni nano niya karon nang nagakalanabo ning do sobra-sobra do ka overkill man yung natabo ya kagabi. Vice may agasar. Mayong aga action art, mayong aga sa aton pagpalamati dira. Salamat gid sa time no silingkoti police matter man ini pero sir ano reaction mo do grabe to ya kagabi natabo yung nakita sa CCTV do purtik damo to sila nga mga individual ang nag-operate kagabi sining abutan no natabo ni may dumot o kunano pero anong reaction mo sini Vice? Well, may kwan akitan din na actually ang aton local government units ang aton kapulisan may kabudlayan because ang aton balalay amo ni silang mga children in conflict with the law lang. Ang kabataan naton nga under below 18 years old, no, nga mga committer sang krimen action art. So ang aton ining kabataan nga mga minors nga ara bala sa SDC. So amo ni sila mga children in conflict with the law. Okay. Or ang mga the usual or nilang ng kapasaway. But kung wala sila nakakomiter pa krimen, hindi mo ni sila ma-apprehend. Only that nga dalon ini sa barangay.
no, siya kay kapitan kag niara kita dala social worker nga gina lagayan o kon gina istoryang ginikanan, no. So amo ni sila, so the moment nga sige-sige ang ilang paros nila ga mga rugby boys, no, while kunway na sila ga madakop mo na sila sa Korte for Minors, kung waay sila kakumiter ng krimen, even ang tanan kita, hindi man ka ma-apprehend. Okay. So, ini-review dapat ang aton mga existing laws. So, ang the usual nga, to siyang natabo sa singkang, dati may crime to nga ginkumiter, may ano siya, no? Sulpak, panawag, isla. So, ang mga interventions na himuon, so mo nang dapat tunan naton. Aha. Yes. Oo, kag lang taon ka may ara kita DSSD dire. Karon gani Action Art, I will preside the prison order council meeting sa LT sirs. Okay. Dati nga kon kita ang aton kapulisan nga report na siyang prison order situation sa syudad. Aha. Then kumplito na damo ang aton judiciary. So lantawon ta ang mga rekomendasyon naman kung paano tani ma-address ang mga problema. Aha. Inay-advise sa itong duwa ka minor nga na-involved sa case. Pero kagabi, Vice, may idea ka itong minor man napatay nga itong damo-damo. Ito yan sa abada Skype lang insidente. Siling ko basi mapasulod mo manikaroon sa inyo meeting dito. Kay ato yan ka damo-damo itong sakay sa isa ka van nga lutang balay ng kamatay man siyang minor nga 14 years old sa abada Sky sa Vista Alegria kagabi. Siling ko daw rinano niyang klase ang sitwasyon man? Yes, correct nga. Siya ina-investigaron, siyang kapulisan kung anong base related na ito sa tabo isingkang base mga grupo-grupo niya. So lang taon kami karon Action Art ang prison order update sa ating kapulisan. Sige. So kay siling ko ang aton malang diri nga although nga ti incoming administration on next Thursday na magasulod, ti kabay pa nga mangin priority Manila ining prison order, hopefully ma-address na ini kag ang aton lang basta may krimen matagan tani justice bla, matagan solusyon sa pulis, madakop kung sino nag-committer sa krimen, do mo man lang na iya tani vice mo. Yes, correct na siya. Action Art isa sa mga intervention sinadati ang implement ng Korte for Minors. So, we need the support of everybody. Ang ginikanan, patawag, ang barangay, matanod, malibot. Kaya honestly, ang suliton, tani 16,000 hectares kita mo. Gani. Kada bangga, may pulis. So, may ginatawag kita ganang force multipliers kay amo ni silang gabulig sa aton kapulisan. Aha. So, kooperasyon siyang ginikanan, kooperasyon siyang community, kooperasyon siyang barangay, finansyang gobyerno. Yes. So, ikaw suportado mo di ang program sa pulis nga ayon no ang mga force multiplier nga i-training sila and then mabulig idya para sa kapulisan naton in order nga ma-maintain ang peace and order. Well, Action Art, ari kami sa legislative. Whatever legislative needs and executive, willing di kami madulig. No? So, nantawon ta ang mga developments ini, that is an executive function. So, kami sa legislative, palay man lang kami sa mga layidera or polisiya, gusto siyang eksekutibo. Aha.
Sige, Vice, salamat kita kung ano gyud karon na update sa inyong mga sa inyong meeting sa Peace and Order Council. Ma-update na kami sa imo. Salamat kid Vice, good morning. Yes, sir. Thank you, good. More power. The rest program niya may mga. May timing man na may meeting karon si Colonel Martir sa udto basi may mga i-discuss mo na kay ay kabudlay mo sila mga among sitwasyon no kung nablang may mga matabo nga insidente. Now, good morning kay Marilo Travilla Catinoy, kag Ronnie Revillo, Leila Kambing, kag Jocelyn, John Paul Agsam, kag Lia Younger Esquivel. No, Super Noel, happy fiesta na sa inyo pa rin sa unahan nyo lang sa Punta Taytay. Araman si Dennis Richard Tiburong Madya. Good luck sa kay Soto, no? Sa NBA draft. Fernandez Eric gamonitor man kag Elvera Geologo. Jenny Sulgon, Alex Montesa kag sila ni Ati Hakim Irimano gamonitor man alas 9:16 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management. Bilang tiglikom sang DOTR, gamon ligad ang bisan ng mga transport sector di sa aton sa Bacolod. Gambal and Negros Occidental nga ginakulbaan sila kung si Tugadi gyapon ang mag-continue secretary sang DOTR. Diway siya makabalik kami ara niya sang napik o kung napili si incoming President BBM. And hopefully may mga changes sa ginaduso nga pagpatuman no implementasyon sang modernization program. Question na kung bala sigihon ang implementasyon sini o depende na no amo nang mga balantayan ta. Kay kuano Ma'am Jinky Dalagdon dra ma'am. Salamat kita Vanessa kag Doc Matmayo sa Minnesota, sa Phoenix, Arizona si Jinky Dalagdon, Noel Amar kag Milili Uligo diri ni Stangob Sir Milili. O sir, may agad ra may lang pag-monitor ano. MLD Ingson kag ara kuno sa ilog sa monitor no. George Gargasiran siling nga dugay na may gatinambay nga mga minor sa kilid Gaisano City, ara lang sila sa palibot. Nya adlaw kagabi ara na sila na paano ni sila mapang sikop o kon matingguan nga mapauli sila balay kag hindi magtiner sa dalanon 10 oras na iya. Ayos no kag amuman kay Dandan Lanada, Nelly Kasabuay na Lascano, no, Elvira Gilugo. Ano basa ko na kay ina ma'am? Thank you gid sa inyo sini nga pag monitor kay way nagikutsimpo abi, no? Pakarunan ko ni ang iban nga mga mensahe nga inyo ginpadala parang kuno mabasa taman kay paritor ko jong ko gali no dira sa Isabela Fernandez Eric, salamat sa pag monitor kag Sinday Blaza man na. Ang aton kasimanwa si Alin Louie Himotia o si Marfil o si Amongkal Torilla, araman si Josephine Parco Alarcon kag Nadi Cantaliope Similiano. Damo ko da kuno parinti, damo ko da mga lulo kag mga katiyuan sa La Castillana no. Sila ninong Tantoytan no mga kwanta na no mga paryente tana mga tiyo. Sila ni Nang Badida, no? Tan, sa area sa Barangay Robles, sa La Castillana. Staff na ni Kagawad sa Bantabla to, na no? Tiya nato nina. Sige, salamat kita. Kay Amilita Valyador, kag Christine Minies Villalubos, Araman, Imbong Jo Campo, ha? Thank you, gid, ang si Sir Mililiho, thumbs up siya. O salamat, Utay Benedicto, thank you man. Wala tagaling tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. More updates karon sa udto sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Ako naman Action nagtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.